Ang akon kabuhi, halin sa kalibutan pakadto kay Kristo. Ako si Pastor Federico, nga kilalaman sa ngalan nga Junior Camorrista. Inindi istorya sang isa ka tawo nga perpekto. Ini istorya sang isa ka tawo nga nadulas sang una. Apang ginpangit a gintawag, kag ginbago sang Ginoo. Kag ini ang akon testimonyo. Malayo pagid ako sa Ginoo, naglakad sa dalan sang kalibutan. Abi ko ang kalipay makita sa mga bisyo, apang kasakit gali ang akong nabaton. Ilim nung kagsugal, sigarilyo kag iban pa, madamong nga bisyo ang akong ginugdan. Sagwa daw malipayon ang akon kabuhi, apang sa sulod ang akon tagipusoon nagahibi. Wala ko kaibalokon, di na ko pakadto. Wala ko makahangop sa ngakon palabuton, apang bisan malayo pa ako sa Ginoo. Ang iyagog nga walakit nagbiasa ko, hasta nga nagabot ang adlaw nga nakilala ko si Jesus, kag sang nagsulod siya sa akon kabuhi. Ang daan nga ako nagsugod sa pagkadula. Kay si Jesus ang nagbago sa akon, halin sa kadulong pakadto sa kapawa. Halin sa sala pakadto sa kaluwasan, halin sa pagkadula pakadto sa iya mga buton. Si Jesus ang nagbago sa akon, ang akon kagahapon hindi na akon palabuton. Ako si Federico Junior Camorrista, kag ang akon kabuhi subong iya na sang Ginoo. Sang gintalag ako sang Ginoo, wala ko dayon mahangpan ang iya plano. Nag-eskwela ako sa Bible trailing, abang madamo pagid ako sang pamangkot. Diin bala ako ibutang sang Ginoo, diin bala pakadto ini nga akon kabuhi. Lain ng akon nasudlan nga pagtudlo, ganina pangita ako sang husto nga dalan, nagpang ang Ginoo.
May ginhatag siya nga kaupod sa akon panaw. Ang akon asawa, si Lydia Saison Camorista, nga matinumanon nga kaabag sa buluhaton. Magkaupod kami sa pag-alagad, magkaupod sa mga pagsulay kag pagpakamayo sa buluhaton nga nagsugod sa Tiling Church. Ginpadayon sang Ginoo ang iya dagong plano, kag samtang nagligad ang mga tinuig. Ngita ko inipaagi sa grasya, nangin kilala inisubong bilang Coral Reed Christian Church International Miristay. Ang kagmayayo din tinitungod sa kusog sang tawo, hindi tungod sa amon kaugalingon nga kaalam, apang tungod kay ang Ginoo may aras ang plano. Salamat sa pagsalig, Pastor Federico. Kini nga hiligaynon Ilonggo, ug ang imong tinuod nga testimonyo. Ang mahimo na po mao ang usa ka original nga Bisaya folk gospel storytelling song nga adunay istoryahanon nga pag-asoy sayon sa bayan, emosyonal nga pagduso sa mensahe. Ako ng testimonyo, Biligay non gospel story song. Mga kulturan pamatingin ninyo ang akon sugilanon. Ako si Pastor Federico, nga mas kilala sang iban bilang Junior Camorista. Iniindi sugilanon sang kadunggonan sang tao, kundi sang bugos nga grasya sang Dios. Ako si Federico Junior Camorista, ang akon ngalan. Sang una malayo git ako sa Ginoo nga balahan. Naglakat sa kadulom sang kalibutan, nga malipot ang kalipay. Abi ko sang una amo na ang kabuhi, nga matarong kag maayo. Ilimnon kag sigarilyo, sugal kag madamo nga bisyo. Amo to ang adlaw-adlaw nga akon ginakaptan. Apang sa sulod sang akon tagipusoon, may kasubong nga wala sang bisan, sin-o makakita. Pero si Jesus wala gid nagtalikod sa akon, bisan makasasala ako ginpalanggan niya gihapon. Ginoo
Hasta nga gintuy-tuyan ako sang Dios. Pag-abot sang iya tion ginpakita niya ang matarong nga dalan. Dito ko nakilala ang kamatuoran sang iya pulong. Kag wala na ako nagbalik sa daan nga kabuhi. Subong pinaagi sa grasya sang Dios. Ako na ang isa ka pastor nga nag-aalagad sa iya sa Coral Ridge Christian Church International Ministry. Nagawali ako sang mayong balita. Upod namon si Bishop Nixon Saison nga amon head pastor sa bugos nga organisasyon. Pero ang bugos nga himaya hindi para sa amon, kundi para lang gid kay Jesucristo. Kon nabag-o ako sang Ginoo, mahimo man niya nga bag-uhon ikaw. Kon ginpasaylo niya ang akon mga sala, may paglaom man para sa imo. Ako si Pastor Federico Junior Camurista ang akong ngalan. Pero ang mas importante sa paglan, ako isa nga kapatong nga tinuga. Tungod kay Kristo Jesus ang nagluwas sa ako. Kung may isa ka tawo nga nagapamati sini karon, ayaw paghunong sa paglaom, kay ang Dios nga nagbag-o sang akon kabuhi. Amo man ang Dios nga makabag-o sang imo. Salamat Ginoo, amen.